Preska nga balita. Fresh from the farm. Preska pa. Sa mani nga bag-usan lang. Babae nga nagatuwad. Samtang may nagabata sa health center na salaan aswang. Gintublag ang birthing center sa Banwasang Lemery, Iloilo. Matapos nga na natulpangdan sang mga health workers ang isa ka babae nga malaba ang buhok nga nagatuwad sa likod. Kadungan sang pagbunag sa mga iloy sang ilalapsag. Bangod sang kabalaka, nagtawag sang pulis ang mga nagareklamo. Nga gilayon naman nga ginrespondihan sang mga otoridad. Suno kay Police Captain Edwin Bellarmino, nagwa sa ila investigasyon nga nagapangi ang babae sa lugar sa diin gintudlo nga nagatuwad ini. Diyos ko, pasensya. Gindala na sa police station kag gin-investigar na diskubrihan nga may diferensya sa paminsaron ang ginabanta 40 anyos nga babae. Gin-turn over ini sa MSWDO. Apang ilaman ini nga ginbuyan. Dapat ginbuyan. Makaligan ang pila ka oras. Hala, ginbuyan ninyo. Base sa Iloilo naman tumatuwad. Umpisa sadto, wala na naliwat na kitaan ang nasambit nga babahi nga hindi man tumandok sang banwa. Ginpanginwala man ni Bellarmino ang nagalapta nga istorya nga may napatay nga lapsag sang nakitaan ang babahi sa lugar. Linti, klase balita. Wala na gid asang iban nga pwede ibalita. Nagtuwad lang. Ginbalita nyo na. Ay, naman sa inyo. Gani kung... Hindi ko kabalo kung paano kung mag-vlog. Hindi ko kaintindi sa tuntun na istorya. Pero ang gisnat ng pag-istoryahan ang nagatuluwad. Siyempre manamyawan na kita. Mga taga Lemery, Iloilo. Nangadlaw sa inyo. Katani ka mo naman nga sa mayo kayong tangan. Kag madamong salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpaday nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Hindi buot silingon nga nagatuwad, aswang na dayon. Amo ng leksyon. Budlay subong magtuwad sa subong nga panahon kay ikaw dakpon. Puwerte nga balita, daw hindi mapuslan, garantisado nga daw ginago. Gani kung ready na kamo pongko plastar pamati. Kay sugudan ta. Magturuwad kita. Sa nahambal ko na, hindi po silingon nga nagatuwad, aswang inadayon. Kay madamo sang sitwasyon. Kabalo ka mo kung anong gatuluwad nga dapat inyo dakpon. Una, ang akon mga tupad balay, nga aga pa sang banwa, nagatuwad-tuwad na sang chismis nila. Ikaduha, ang akon kilala, nga nagpatol sa may asawa, naghalatuwad para ipalingling ang iyang samad. Naswertihan siya. Kay pating yang liso, natuhilan pa. Ikatatlo, ang mga jugila nga ara sa plaza. Kung kisa mga lovers, nga pating simenteryo, daw ginhimo pa nila nga daw hotel, kag digto nagturuwad-tuwad. Amo ina silang dapat niyo dakpon, ipawangwang. Pero mga kilala ko dira iya, nga nagatuwad-tuwad sa nga lakapang uhong, halatuwad panguwa sang tambo, halong. Kay base, golpeada lang man kamo dakpon. Sang sanot to, ang balita, ang aswang nagakamang. Subong naman, ang aswang nagatuwad. Base dason, ibalita ninyo nga ang aswang nagabika. Gani ha, kululbaan magtuwad subong nga panahon. Gani kung gabi, kamo nagatuwad, kag nagaugayong, halong, kay base golpeada lang kamo pang dakpon. Love is like the ocean, burning in devotion when you